Genesis Kapitulo 38. Si Huda kag si Tamar. Sadto man nga panahon, si Huda nagbulag sa iya mga utod, ka nagpuyo upod kay Hira, isa ka tawo nga taga-Adulam. Didto nakita ni Huda ang isa ka babaye nga bata ni Suwa nga taga-Kanaan. Ginpangasawa siya ni Huda, kag ang babaye nagbusong, kag nagbata sing lalaki, nga ginhingalanan niya kay Nagbusong siya liwat, kag nagbata sing lalaki, kag ginhingalanan niya ini kay Onan. Nagbata siya liwat sing lalaki, kag ginhingalanan niya kay Sela. Si Huda didto sa Kisib, sang pagbata sang iya asawa kay Sela. Ginpaasawaan ni Huda ang iya panganay nga anak nga si Ang ngalan sang iya asawa amo si Tamar. Ang Ginoo naakig sa malaot nga ginhimo ni kag ginpatay siya sang Ginoo. Dayon si Huda nagsiling kay Onan, maghiusa ka sa asawa sang imo utod nga napatay. Himoa ang imo katungdanan, subo nga utod sang bana. Agod ang imo utod may mga kaliwat. Pero si Onan nakahibalo nga ang mga kabataan hindi mangin iya. Gani kon maghiusa siya sa asawa sang iya utod, ginapaawas niya ang iya binhi sa duta, agud wala sing mga kaliwat ang iya utod. Naakig ang Ginoo sang iya ginhimo, kag ginpatay man siya sang Ginoo. Dayon si Huda nagsiling sa iya umagad nga si Tamar, pauli ka kay tatay mo, kag hindi ka magpamana. Tubtob ang bata ko nga si Sela magdako. Ginsiling niya ini kay nahadlok siya, basi patsyon man si Sela, subong sang iya mga utod. Gani si Tamar nagpauli sa balay sang iya amay. Sang ulihi ang asawa ni Huda napatay. Sang matapos na ang paglalaw si Huda, kag ang iya abyan nga si Hira nga taga-Adulam, nagkadto sa Timna, sa diin ang iya mga karnero ginaguntingan. May nagsugid kay Tamar, ang imo ugangan magakadto sa Timna sa paggunting sang iya mga karnero. Gani ginuba niya ang iya bayo sang pagkabalo, ka nagpanabon sang iya takurong, kag nagpungko sa puwerta pasulod sa Enaim, nga isa ka banwa sa alagyan pakadto sa Timna. Nakahibalo siya nga si Sela dako na, pero wala pa siya ginpaasawa kay Sela. Pagkakita sa iya ni Huda, naguna-huna si Huda nga isa siya ka babaye nga nagabaligya sang iya dungog, kag gintabunan niya ang iya guya. Ginkadtuan niya siya sa higad sang dalan, kag ginsingganan, dali, mahiusa ako sa imo. Wala si Huda makahibalo nga umagad niya siya. Nagsiling ang babaye, ano ang ihatag mo sa akon? Nagsabat siya, padalahan ko ikaw sing tinday nga kanding, halin sa akon mga hayop. Nagsiling siya, sige, kon mahatagan mo ako sing kaligunan, tubtob mapadala mo ini. Nagpamangkot siya, ano ang ihatag ko sa imo nga kaligunan? Nagsabat siya, ang imo singsing inugpatin, upod sang iya higot, kag ang imo baston nga ginadala. Ginhatag niya ini sa iya, dayon naghiusa sila, kag ginduktan ang babaye. Dayon nagbangon si Tamar ka naglakat. Ginkuha niya ang takurong nga iya ginapanabon, ka nagsuksok sang bayo sang balo. Si Huda nagpadulong sang tinday kang kanding, paagi sa isa niya kaabyan nga si Hira, sa pagbawi isang iya kaligunan sa babae, pero wala niya siya makita. Ginpamangkot niya ang mga tao didto, diin bala ang babae nga nagabaligya sang iya dungog, nga didto anay sa alagyan pa Enaim. Nagsabat sila, wala gid dira sing babae nga nagabaligya sang iya dungog.
Nagbalik siya kay Huda, nagsiling, wala ko siya makita. Ang mga tao didto nagsiling nga wala didto sing babae nga nagabaligya sang iya dungog. Si Huda nagsiling, hindi ka na magtinguha sa pagbawi sini. Basi ago taon kita sa mga tao. Kung sa bagay, nagtinguha ako sa pagbayad sa iya, pero wala mo siya makita. Sang makaligad ang 3 ka bulan, may nagsugid kay Huda. Ang imo umagad nga si Tamar, naging malain nga babae. Kag karon, nagabusong na siya. Si Huda nagmando, dalahan ninyo siya sa gwa, kag tutdan siya tubtob mapatay. Sang ginadala pa siya pagwa, ginpasuguan niya ang iya ugangan nga sing ganon. Ginpabusong ako sang tao nga tag-iya sini nga butang. Tanawa, kung kay sino ining singsing nga inugpatin upo ng sang iya higot, kag ini nga baston. Si Huda nakakilala sini, kanagsiling, matarong siya, ako amo ang nakasala. Kung tani, asawa ko siya sa akon anak nga si Sela, kag wala na gid siya maghiusa sa iya. Sang manugbata na si Tamar, nasapwan nga kapid ang ginabusong niya. Sang ginasakita na siya, nagwa ang kamot sang isa sa ila. Gindakop ini sang partera, kaginhigtan sang pula nga hilo, kanagsiling siya, amo ining una na tawo. Pero ginpasulod sang bata ang iya kamot, kagang iya kapid, amo ang natawo sing una. Dayon ang partera nagsiling, daw ano ang paghingagaw mo pagwa sing una. Gani ginhingalanan niya siya kay Perez. Dayon ang iya utod na tawo yadtong may higot nga pula sa kamot. Ginhingalanan siya kay Sera. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 39. Madamo gid nga salamat.